presentar ni former Congressman Benitez o ang digital revolution. Ginalantaw nga pag-abot sang second quarter, di subong second quarter na katagadaan, ginapaabot nga damo sang hindi sa gilayon makabalik sa ila sa nga trabaho pag mangin negatibo ang epekto sa GDP o kung gross domestic products ang ato nga probinsya. Kabalaka ang mga negosyante hindi nila ma-hire balik ang taran-taran nila sa mga empleyado angod way babalaan kung may arapas ang nabilin nga revenues o kung wala. Hatagan nila sa nga seryoso nga pagtuon nga ginadoso ni Benitez nga pag-develop sang IT industry para nga kung maamat-amat na ginhagan-hagan ang epekto sang COVID-19 dili naman sila magatutok para makabagaw ng ekonomiya sa ato sa probinsya. Yari si Governor Bong Lacson. Our economic advisor has made a proposal. He has presented it to us this week lang, and then he was mentioning about digital revolution, and so we're looking into that. How the province, if the province has the resources or what do we do to be able to implement the said program. So, as I said, it's a very new proposal, and we're really taking serious consideration. Si Governor Bong Lacson, ang aksyon lugikan sa Kapitolyo Action na Marlon Herboya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Dali gid lang mga kaaksyon standby anay CL-77 diri kita sa napamatudan nagapabakod sang immune system na tilawan na kag mayugid sa mga ginabatyag ta sa lawas, no? Muning importante CL-77 katulad sang high blood, hemorrhage, kidney problems or kidney disorders kag madamo pa CL-77 mga kaksyon ang kinanglanta dira, no? Parang ang mga balatian ginabatyag ta sa lawas magkaladula na ina, no? CL-77 kag ang importante diri tandaan tagid bangod ka may mga piki nga nagapakilala naman CL mo nga nabutang sa mineral water plastic bottle kundi gani sa lapad bottles ara nabutang ng piki nga CL na. Ay ho, dira sa bago sa isa ka butika na may gabaligya ko nga CL nga fake. Ay sos na no. Nanunggwa sinaman. Dapat ang importante magbakal gid kita sang CL-77, no? Sa mga suki ninyo nga mga butika kag parmasya. CL-77 kay kun ikaw laking CL-77 laging panalo. Kag isa pagid Malakay Finance Corporation, base ko nagakinanglan kamo house and lot, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension, retirement loan, Malakay Finance Corporation. Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon pinasay nga solusyon, serbisyo kampiyon, Malakay Finance Corporation. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:40 na nga oras. May lang pag-monitor sa mga kaaksyon tadra kay paring Mark kag Ems Magbanwa. Dra sa Handumanan, may lang pag-monitor paring Mark
kag Ems Magbanwa, kag kay paring Tip-Tip dira kag Lerasa, no? Sa Barangay Estefania. Kag kay paring Elmar Trafangco dira sa Barangay Mansilingan, paring Elmar kag kay Commander-in-Chief yada sa Barangay Mansilingan. Paring Renz kag Leia Campus dira sa Sumag, no? Good PM lang. Paring Philip kag Tintin Rizaldo, may lang pag-monitor, no? Kag paring Renly Marter dira sa Banwa sang Valia Duli. Kag siyempre sa Kainday Blasa, may lang pag-monitor. Renan Aloro Reco, may lang pag-monitor. Galagabong ding Aksyon Radio sa amon sa Sienda Kabungbungan, Barangay Sagang, La Castillana. Good. Thank you so much, Gid. And Kayla Jane, mayong udto lang. Tamyaw ko lang sila ni Lolo Waning, Lola Didi, kag Tita Badak and Family Espanyola sang Barangay Tumina, Kawayan. Winston Jervy Cross, may lang pag-monitor. Stephen Santillan, dara sa Cainta Rizal, may lang pag-monitor Stephen. Kay Manny Loquias, kay Eric G. Farm, good PM lang. Action Rex Mangkotani, may biyahin na pa Cebu ang Ceres, way pa, no? Wala pa jud. Kay Jeff Chavez, may lang pag-monitor. Mayong udto lang. Jeff Chavez. Kay Chucky Horilia, tanibala hatagan nila couple ID ang naga-single nga motor. Kag kisa may kinanglan nga kadtuan ang couple nga need gid ang kasimisis. Gani man. Hibaloon ta lang na. Kay Angel Grace Nicor, may lang pag-monitor dira sa Barangay Hagimit. Kay Joan Mill, may lang pag-monitor. Good noon, Action Rex, monitor lang ko diya. Damo gidyas lawayon niya, halong lang da. Halin sa kay Joan Mill. Thank you so much, Joan. Kay Lani Tolentino, may lang pag-monitor. Kay paring Benji Pelisario, dira sa Manila. Monitor kami di sa Manila, paring Rex. Ayos naman di sa Manila, wala na ulan. Ate, good. Thank you, Gid. Kay Bia Jonathan, may lang pag-monitor, no? Kay Bia Jonathan. Kay Pen Fernandez. Kay Jack De Leon, good PM lang. And Jeremy Malupay Locsin, may lang pag-monitor dira sa area sang Barangay Mandalagan. Kay Adelfa Paragiton Sigiwan, may lang pag-monitor. Thank you so much, Adelfa. And parang kinalon sagay kag Jose Alan Brasa, may lang pag-monitor. Kay Welvan Espanyola Tikala, may lang pag-monitor dira sa Saudi Arabia. And Sir Edwin Pinida, may lang pag-monitor Sir Edwin Pinida. Kay Johnny Boy Tordesillas, may lang pag-monitor Johnny Boy Tordesillas. Linga gusto gid makita ano tsura sang double nga motorsiklo, no? Single lang okay. Ang iban pagid nga mga talamiyawon to diyo. Kay Mark Marter Lister, Marter Mark Lister, may lang pag-monitor, no? And sa kay Roland Sias Kasakit, no? Family Karasakit sa Sumag, may lang pag-monitor, no? Ayos. Kay Gerald Babaw, kay Renato Rodriguez, kay Dino Alec, may lang pag-monitor. Corazon Villasis Gayo, may lang pag-monitor. Cellphone Plus or Radio Action Rex. Okay. Thank you so much, Corazon. Kay Madam Virginia San Antonio Olpinda, may lang pag-monitor. Madam Virginia San Antonio Olpinda, dira sa Celine Homes, Barangay Estefania. Good PM lang, no? And sa kay Joseph Pacifico, dira sa Mayor's Office sa San Enrique, kuno may lang pag-monitor. Alin sa kay Joseph Pacifico. Kay Lilibet Pabalati Karator, may lang pag-monitor, no? And Linilin Bangwanga, watching from Purok Laroca, Barangay Santa Rosa, Murcia. Rap Sand and Gravel Hollow Blocks. Kay Elmer Almorato, dra sa La Carlota, may lang pag-monitor. Thank you, Gid. Sa kay Corazon Villasis Gayo, sang San Vicente Vinalbagan. And Agustin Torres, happy 18th birthday to Yan Laura. May lang pag-monitor kag happy 18th birthday. Sa kay Agustin
monitores, no? Joel Aligato, Himinia. Nga, good nun, Action Rex, mangkot lang ko pwede nga makaparegister sa lakyan sa LTO office, TY, sa Monday. Ma-start ang LTO office, no? Monday. Di naguso gid tani, no? Martin Aliling, may lang pag-monitor. Roquito Morales, may lang pag-monitor. Kay Mrs. Yada Alejandra Morales. Kay Jodette Calvis Pampusa, may lang pag-monitor. Peppers Parsley. Kay Pepper Parsley, may lang pag-monitor. Pepper Parsley, And Gian Salcido, Rijantan Villalon, may lang pag-monitor kay Mary Grace Eugenio Fermin, kay Rod Siguano, Rod Siguano, kay Diana Perez, may lang pag-monitor. And Merly Dolido Magallanes. Ayos. Sige, daligid lang mga ka-aksyon. Standby ha. Matagtapi lang ka mga commercials. Balik lang kita sa report ni Aksyon Eric Magbanwa kag Aksyon Alvin Graba. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulika. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Agpasimbanwa, mapugaw na hangin na
sa sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pag-pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:56 kadtuantang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Aksyon Alvin Graba standby no sa Nukpo kadtuantanay si Aksyon Eric Magbanwa. 8 ka mga outer border control check-up points ang PNP diri sa syudad sang Bacolod magapabilin din nga mga lugar ni. Samtang mga kapulisan nga na destino sa inner borders, ang igapamtang naman sa tukuron nga compact sa matawo nga lugar. Yari ang kaunan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Aksyon Eric! Yes, Aksyon Rex Cantong. Okay. Ayo di purma. Daw mayong imong nga tirada. Well, as always, Aksyon Rex, Ate, kung sa bagay. stay the force lang. Ayo di purma.
Ayo, galing kayong oras na no, hindi gid maglawig pa oh. Amo gani natin sige lang kay your time is limited no. Gani man. Kung unlimited we will go with you no. We will go with you ha. Kung mga limited I will not go with you no. Ayo di porma. Hindi amo. O nanoning walo ka mag-outer border ne. Walo ka mga outer border amo na gyapon Action Rex no. Magpabili na nga aton nga mga PNP personnel no. Kaya sila nang mag-man sang mga sarakyan bla nga nagaplano magsulod diri sa syudad sang Bacolod. Pero kay klaro diri ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico ang Public Information Officer sang BCPO nga ang mga sarakyan nga magasulod diri sa Bacolod amo nagyapon na sundon ta ang ginatawag nga odd even scheme Action Rex no. Kag ginaklaro man ni Colonel Pico nga wala sang lockdown nga matabo sa Domingo nga adlaw diri sa may syudad sang Bacolod. Dini ganing walo ne. Ang walo is Abuanan, Sumag, Bata, Banga, Ruins, Granada, Handumanan, Action Rex no. Amo ini ang mga lugar nga makabignaton nga magapabilin nga outer border control Action Rex no. Oning mga inner control nato sa Bacolod ginkakas na diri sa City Papter sa syudad sa Bacolod. Kag ini sila Action Rex kundi ang aton nga outer is 8. Ang aton nga inner is 27. Sa 27 tatlo diri Action Rex ka inner border nga mga PNP personnel ginbalik sa BCPO headquarters kay dati ini sila nga mga kuan mong mga ara sa opisina na destino. And the rest ang 24 ang plano sila sa Action Rex nga ibutang ini sila sa mga madamo nga tawo bla nga lugar. Halimbawa mga terminal, public market nato di sa Bacolod, kag even sa mga most Action Rex ibutang ini sila clustered by clustered so, sa kay Colonel Pico. Kay amo ni sila bali ang magaserbin man niya nga magabantay sa aton nga mga pumuluyo nga dapat suksok din sila sang facial mask kag ginatawag nga social distancing. In fact, ang mga ibutang gani Action Rex nga mga kapulisan naton nga sa mga merkado diri sa Bacolod kay ibutang nila ini daw a sort of compact bla. No nga may pulis kita ika magtiner kag mag-check sa mga nagagawa sulod sa merkado. Nga amo ni sila bali ang magaserbi man nga magsaway sa hindi pagdamo sulod sa merkado sa syudad sa Bacolod. Kamo man sila maghaboy sa mga information, rejoinder sa aton sini nga mga pumuluyo nga dapat kung magsulod kita may ipatikayon nga ginatawag nga social distancing o kung ang pagsuksok sa ginatawag nga face mask. Nga ang aton lang nga pangdula nga mga border control ipabutahta sa aton TV director sa mga places of convergence. Okay. So ano ini sila? Merkado. May ari kita dalagko diri nga merkado na dapat padamuan ginaton sang pulis ining Libertad kag Burgos. Central Market. Central Market na amo ginapabutangan naton dira. Then ang iba dira tanan nga mga terminals butangan gina ni CD sa mga pulis para ma-supervise, mapatraysikan man ang mga terminal gagmay man kung dalagko dapat observara ginaton ipa-observe gid ang pagsulod sang face mask at the same time pag-limit ang pasahero. Social and physical distancing at all times kaya Action Rex. Okay. Porsoro sa palayagan ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang Public Information Officer sa BCPO ang utili sa pagpahantang sa mga kapulisan naton sa mga lugar nga madamo sang tawo nga amo ni sila ang bali mag-supervise man kag mag-remind sa aton nga mga pumuluyo nga dapat ipatuman ang ginatawag nga social distancing kag ang pagbutang o pagtakod sang face mask bilang mandatory sa ato sini nga mga pumuluyo. Ang diri sa may Central Market daw one way lang na daguro ay kag sa Burgos. Oo, bali ko lang bali entrance ng Action Rex. Entrance lang no. Tapos agwa ka naman magwa. Yes, Action Rex. Amo nang plano entrance. Sapya ka naman magwa nga side. Sapya ka naman to nga side magwa Action Rex. Para blang hindi bla ginutok. Ginutok pa sa sulod kiti social distancing mo. Sok-sok pa face mask no. Butangan kita ni Colonel Binyas ang compact. Butangan ni compact na. Butangan ni compact. Daw may pulis kita yung mag-tiller Action Rex. Dapat giding. Kaya mo na sila bali ang masaway sa mga tao nga magsulod sa merkado. Hoy sir, ma'am, good morning. Ma-remind lang, ma-remind hindi magsaway ma-remind
reminder ka, sir. Your Sir, face good mask. morning, ma'am. Oh, ma'am, good morning. Why kita naman, no? Ang imo face mask, sukso ka na, eh. Ang walang sugpon gali, ha? Tirada. Hindi ako rin nasugpon. Good morning, sir. Kag ma'am lang, ah. Oh. Kagapalagyan, ma'am, social distancing. Social distancing, please. Please, yo, wear your mask, please. Dapat ang mga snapid, ang mga boys ang ibutang tada, kag hindi ang suplado. kajalib lang. Kag hindi suplado, no? Oo, kay hindi suplado, kay kadamo sa mga reklamo, di nga daw sinuplado sila yati. Dala man ako kay isa sang kakapoy nila. Pero ti dapat pilion tadang mga tao tay butang. Nga daw mayo, bla. Oo. So, instead ka magsaot-sao sila doon namin. Pagit, Nan. masaot-sao, ma'am, good morning. Oo. How Pagwa are sila, you? may mga ibos na kag... Pagbalik na siyang nagapaninda, yes, sir, aray mo itong sa kilo. Hindi ah. Hindi Buhay ah. na yan. Joke lang nga namon ah. Joke lang na rin naman. Buhay na madala yan sa social distancing kag sa pagsuksok sa face mask, no? So, muna, butangan na ni Colonel Binyas sang compact. Okay. Pinakatog yung mga terminal Axorex, may mga compact mga da. Ibutang ato sa nga kapulisan. Sa mga terminal? Oo, sa mga terminal, butangan na ni Colonel Binyas compact. Sa Balacar Transit? Yes, kasi iba pagkiti ka mga terminal mga double tar mga terminal na to. Oo, Kaya ang pulis na to magaserbi na nga mag-remind balang mong nga muna sir, social distancing. Sir, sokso kita sa face mask. Magsaka lang hinahinay. Una ito mga PW. Wow. Basta may ma-remind, importante sila da. Yes, actually, sa mga nang tuyo, sila sa compact na put up, ni Colonel Binyas sa aton nga mga mall, sa mga terminal, kag sa mga merkado, dalagko, atong tatlo ka merkado, diri sa may syudad, sa Bacolod, Axorex. Ti ang libertad niya, muning pinaka-kuan gid, tama gid ka critical. Kamudamo na tayo nga paninda da. Iban nga kwanda sa iban pa nga mga banwa kag syudad nagalalin mo. No, tiyan mo na kanalangin nga arak kitang pulis na ton, wasa na pa all nga manok saway, no? Sa Burgos, ti isa man lang actually, diri man lang sa may hilado. Tapos ang piyak nga side daw ay naman to, do ginsirada naman to. Ti okay na, no? Wala na Ang problema. Central Market Araman. dra man sa kuan eh. Sa entrance ba nila sa entrance sa Sa Central entrance Market. ba sa may Gatoslaw? Yes, actually. Kag dira sa gamay nila nga Dapulo portahan sa tapat do ng Simaros Wine Center. Ballesteros. Ballesteros? Oh. At sa may nagyap na sa Simaros Wine Center sa Gani una. ang libertad gid daw, damo-damo do apat ka mga Alagyan lang ila. lagyan. Oo, ti butaran na police action rush para nga magsaway lang sa aton nga mga kauturan ba. Oo. Kaya importante di mandatory gid sa aton ang tawag nga pagsuksok sang mask Oo. kag ang social distancing. Amo man na ginayo sa syudad. Di man na bulag si Rex, no? Para sa aton nga kayuhan para nga hindi kita malatnan sang COVID-19 action Rex, no? May May mensahe ano di na? gani si Bini Binigno so ning nagbayad ko kay na damo gid wala naka face mask mayo guro tagaan multa kun wala nag face mask ay dapat gid damo kay na pagpakadto ko damo wala naka face mask do Galing. matyagan nila binuyan sila skudal. Ling kayo wala pa ta ordinansya mo. Oo, galing ko pata ordinance mo. Ay nga, gapan na nilang ang ordinansya. Hindi man na madala ang ordinansya. Problem sa isa lang kasesyon mo. Oh, thank you, Mayor. Ayo di purma. Hindi na madala sa kasesyon. Tatlo na kasesyon. Oh, gani. Ay masyado yung agresibo. Importante kung anong kasuguan ta nga ginapatuman, tumanon ta lang na. Oo, kaya para mo na sa atong tanan. Makaligad ning May 31, ano pa naman? Hindi na para sa akon kay Rex. Para na hindi sa atong na. tanan. Para na sa aton tanan, mga kabataan ta. Kung may ara sa amon ni para Rex, ito amon gina yan. Among ginaya. Ayo di purma. Kapchad, kagay kagawad, Jofred, kamusta sila to sa La Castillana, ya? Ate ara, mainit ang panahon to sa La Castillana. Agay init to ya gali. Oo, madala na sa kainito. Sang kainito. Ayo di purma. Ay, ilang kakasakoon ang Rex. Oh, no? gani kinadugsing ta lang nisla kay way man sila obrahon subong matyagan kumuti. Oo, di ba way sa Sabado Oh, natapos Domingo. naman guro ang first trans. Domingo, break Manila. Taway. Oh. Okay. Oh, sige. Mayor Romay, good afternoon. Ayo di purma. Oh, sige ah. Report! Kika sa Bacolod City Police Office. Una sa balita. Una sa action. Action, Eric. Pagdawag report sa Bacolod. Action, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Tanda ko na.
Thank you, Action Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. O sige, kantuan ta na si Action Alvin Graba sa ato sining Nukpo. Granada naglupok sa tubang sang balay sa isa ka barangay kagawad sa barangay Linawon sa Banwa sang Kawayan kagabiho. Ay nano maning muning sitwasyon subong may mga granada payag ang bati ko may 3 pa ka mga lupok kuno nagbatian to. Ibaloon tabing report ni Action Alvin Graba sa patrol. Yari ang balita ni Action Alvin Graba. Action Alvin. Action Rex, may person of interest na ang mga kapulisan sa idalom sa Kawayan PNP as to kung sino ang nagaboy sang granada sa isa ka insidente o kung Granada gidman to? Granada, Apple type kuno Action Rex. Okay. Natabo ni alas 9:20 antak na kagabi sa Purok 3, Barangay Linawon sa Banwasang Kawayan. Now sa inisal diri kapag pangusisa ni Police Major Lowell Garinganao upod man ang iya sining investigador nga si Police Staff Sergeant Leo Jolingo nga sa diin suno diri Action Rex naglupok ang ining granada ginabulubanta mga 10 to 15 meters ang distansya gikan sa puluyan ni Kagawad Pulicronio Tabo-Tabo kay ang puluyan ni Kagawad Pulicronio Tabo-Tabo malapit lang gid sa highway sang among lugar dira sa area sang Barangay Linawon na that time suno siya nga naga-drinking session upod ang 5 pakaiban. Nawadogang pagida diri ni Garinganao base man sa pagpangusisa man sini ni sa isa ka chief tanod sa mga barangay ining chief tanod da kabati sang 3 ka lupok ugaling kiti 3 ka lupok sang ginapatihan armas pero sang ginusisa may naglupok gid man tuod nga pero hindi armas kundi firecrackers ini sa natabo nga paglupok na batian sang barangay tanod o kung sining chief tanod sa risuhan abi ni Kagawad Tabo-Tabo. Now nagapati man si Garinganao nga posible tinikal ang isa sa mga rason nga ginhaboy sa kilid sang granada kang naglupok ang among nga granada bangod suno sa iya. Tinikal ang ano to? Tinikal ang paghaboy sang granada. Nga tinikal kay ano dog testingan? Testingan lang kay testingan tanibik kay kun base kun hindi maglupok amo na? Yes, Action Rex amo nang isa sa nakita nila plus pa that time may nagainom abi sa puluyan ni Kagawad. Oo, ang isa diri sa tabo diri kay suno. Pero why kay balong pulis kundi naghalin ng granada to sino nagpalupok sad to? Way kabalo una pero may persons of interest na sila sa karon. Nga kung sino ining naghaboy pero ikumpara that is why nagapanawagan siya sa mga pumuluyo along man sa malapit sa puluyan nabi ni Kagawad Tabo-Tabo kung sino pa ni mga upod niya kay may initial na sila nga pangalan ugaling kiti ikumpara. Di mayo lang kay wala sang naigo to. Nan mayo lang wala sa napilasan, wala sa may naigo abi sa sining unod abi sa sining fragmentation na grenade. In fact, nakuha Action Rex ang pinaka mga parts ang naglupok nga granada, mga ang iban 10 meters, ang iban 7 meters sa lugar sang insidente. That is why sunod diri kag nagapanawagan sa nasiling tana si Garinganao sa mga pumbuloy sang Purok 3 Linawon nga magpakig-angot sa ila kadto sa ila opisina o pahibalo o ipadangat sa ila opisina kung sino ining tao nga ini kaupod o kung yara naghaboy sang granada kay that time suno siya kag nagaduda si Garinganao that time sa piyak sini nga may likorban pa pero nag-inom pa ini ang upod ang 5 ka mga persona sa sulod sang puluyan ni Kagawad Tabo-Tabo. Hindi man makadulod nagsuno siya kag ang natabo ang ining insidente kung lantawon ta suno siya wala pa kalabot 1 ka kilometro ang distansya gikan mismo sa detachment sang 15th Infantry Battalion sa Philippine Army within sa area gyapon sang barangay Linawon sa Banwasang Kawayan. Ari ang pahayag ni Police Major Garinganao. Ongoing pa man ang investigation kay actually na-encourage tamang 5 pumuluyo kung base mo na may nakakita ba kay gabi mo alas 9 ito na tabo. According sa mga palibot wala may kakabalo kung
kung sino kitang responsible sa paghaboy ng granada. Anong klaseng granada ang narito? Full type ni siya mo. Hindi pa natin ni ma-trace up yun kung government property ni siya o commercial type. So, laban-laban, kung may mga muni nga klase, dugay na nangyari na sila. Anong motive sa paglantaw mo niya? Wala ito niya basihan, kung ginaboy man, ungut ang granada, kung mahalin sa ila, it's either nga patikal o kayo ito ginamino mo. It's either nga nagpatikal siguro o kung either testingan lang. O kung sagwa naman, halimbawa ang suspect naton may kadumot sa mga tao nga gainom sa balay ni Kagawad nga abi nga hindi direct ang paghaboy. Kay ito yung open ng balay, pwede mo na siguro nga buyan sa kilid balay kung kuya di mapatyan ng mga tao ito nga, nga nasa sulod. Sagwa lang? Sagwa lang. Dugin, isa lang pala. Anong posibilidad? Ang mga pagtanaw, pala sa mga mag-establish, may posibilidad nga isa sa ila ang naghaboy sa mga tao nga nasa sulod ng balay. Kasi gainom-inom sila. That's why nga sergyo natin amat-amat yung mga upod niya. Kasi palang magluwat kung sinong sila. So, Rex, ang kabahin sa pahayag ni Police Major Garing Ganao, isa sa 5 action Rex ang yara sa ila lista bilang persons of interest. Balita gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, 1:14, 1:14. Ay lang pag-monitor kay Mr. Amado Laduwad Jr. Diraho, kay Regine Eugenio Lopez. Good noon, Aksyon Rex. As lang ko kung may biyahe ng Ceres, Halin, Bacolod, Tula, Castellana. Sa Mandea. And Jocelyn Libon Dispoho, good PM lang kay Daywini Pontino Tanate, no? Dra sa Celine Homes, Barangay Estefania. Good PM lang, Daywini. Wow, doon nahidlaw, manta siya. Jovi Padilla ni Menso Binlot, may lang pag-monitor. Little si Boa, may lang pag-monitor. Tamyaw lang subong Tempo, si JJ, si Kerker, kag si Winnie, no? Rona Rihida Trava, may lang pag-monitor. Inday Rona, dira sa Banwasang Valladolid. Kay Rosalie Cabotsilio, may lang pag-monitor, no? Inday Rosalie Cabotsilio. May lang pag-monitor, way pa. Kung Manila to Bacolod nga biyahe, way pa na. Ano ni siya? Tamiyo lang si Julia Campos ang syudad sang Silay, halin sa bata yang si Erwin Campo. Kay Josefina Luxin Hinirato, may lang pag-monitor kag kay Filinisa, kay Bingbing Claridad Tan, good PM lang. Kag kay Benny Binignos, nagbayad ko, okay, nabasa ta na ni Kina, no? Kay Toto Benny Binignos, kay Star Jacob, may lang pag-monitor Star Jacob, kay Nailaner Kadnap, may lang pag-monitor. Rosalie Elizalde, kag Dani Labiana, no? Kay Dani Labiana, linga mga Ilonggo gituod, sino to? Christian Roa, may lang pag-monitor. Russell Onlimi, may lang pag-pamati, no? Kay Jo Marie Formentera, good PM lang. Kag Santos Indrada Jr., Stewart Libuon Tan, good PM lang, no? Kag sa kay Tita Yamitsi Savares, sa Mansilingan, good PM lang. And Roquito Morales, kay paring Roel Lanawan Seroma, good PM lang, no? Kag kay Joy Ani Suerte. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Fabric conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng Sakura. Sakura, Sakura, ang bango. Sakura, Sakura, ang pride ko. Blooming ang labada ko.
Di alamon ginasanligan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod yun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Kita sa Lunes. O sige, pag-relax na kamo, anay mga kaaksyon. Importante sundon talang ang social distancing kag ang face mask. Amo nang importante gid subong, no? Nga mga tiyempo. Ayo, sige. Salamat sigid mga kaaksyon sa inyo sining pagpakigupod sa Sabado nga edisyon sa inyo sining palatuntunan diri sa Aksyon BBB. Standby na sa This Is My Life. Igasunod sa dili gid lamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo kaaksyon sa Kaanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. That's the way of a clock. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.